Nagdangat sa 54 million pesos nga kapyerdihan sa palay kag 30 million pesos naman nga kapyerdihan sa mais ang narecord sa Banwa sang Sara bangod sang El Nino. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Mayor John Aying ginpahayag sini nga kadungan sang deklarasyon sang state of calamity sa ilang Banwa, ila man natumod ang mga losses sa agrikultura, ilabi na sa palay kag mais nga nagapanguna nga produkto sa Banwa. Suno pa sa iya padayon subong ang consolidation sa kapyerdihan nga na-record sa mga high-value crops nga ginalakipan sang utanon, livestock kag poultry. Dugang paniya ginakasubo man sa mga mangunguma nga 15% lang sang ila panano mang ila nakuha kag napuslan sa ginpatigan nga third cropping sang palay kag hindi man magtubo ang mga utan. Ang diri naga-focus ang ila Banwa sa ginahimo nga demo farming sa diin ginasagod sang tubig kag ginabutang sa mga greenhouse o kon lugar nga mahandong ang mga ginatanom nga mga utanon. Doon sa an estimate ng ating agriculturist, mga 54 million pesos ang losses namin sa palay at saka more or less mga 30 million ang losses namin sa corn. Ang high value crops, hindi namin pa na kuha ang estimate, and as well as with the livestock and poultry. Madumduman nga pila ka mga Banwa sa probinsya sang Iloilo ang nagdeklara na sang state of calamity. Gani nagrekomenda ang Provincial Disasters Reduction and Management Council nga ideklara man ini sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.